Kung kita lang napundar sa kamaturan, bisan ano pa nga mga paglimbong sa aton, ano pa nga pagtiplang sa aton, magapabilin kitang mga natudon dira sa pagalagad sa Ginoo tubtub gid sa iya nga pagbalik. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtuon, pagtalakay, pag-review sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kag ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ang pagtubo, ang pagtuon subong isa ka Ilonggo version sa aton Sabbath School lesson kada semana. Kag ini mga kauturan ginadala sa inyo sang aton mga kauturan dire sa CPAC. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunsong nga host sa sining programa. Kag sa sining atiyon, ari naman ang aton duwa ka mga bisita nga sa perminigid ninyo sila makita, and then nagahandong ka mga tani sila man ang inyo mabatian liwat. Kag subong mga kauturan, ari na si Ma'am Ibon Soto Vizca, mga kauturan. Isa siya sa aton mga English teachers diri sa aton academy, both junior and senior high school, mga kauturan. Ari sa subong upod naton. Originally, halin sa Kawayan, but ari na sa subong diri sa CPAC because diri siya nagatudlo. Mami Bon, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor, kag mayong adlaw man sa aton mga kauturan no, nga nagapadayon sa pagtuytoy sang aton nga programa. Kabay pa nga ang Ginoo magapakamaayo gid sa aton samtang kita naman magaambit sang iya pulong nga kita makaintindi gid. Kanami isang pagkailunggan ni Mami Bon. Ang ikadwa na kung papakilala sa inyo, siya ang aton associate pastor diri sa CPAC. At the same time, mga kauturan, isa man siya sa aton manunodlo mga professor, sa aton mga estudyante nga nagakuha pagka-pastor sa aton School of Theology. Wala siyang iban, mga kauturan. Anak man siya sang pastor, si Pastor Maniloy Sarsosa. Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor. Kag salamat sa pag-imbitar liwat sa akon. Diri, isagid ka pribilehiyo ini nga makaupod sa inyo mga kauturan. Kagabay ang leksyon naton karon, ini makahatagid sa aton sang pagpabaskog, especially depensa sa mga pahito-hito sang kaaway. Yes. Sir, mani ka namin sa mga word pahito-hito sang kaaway. And that's correct. Amo ni aton leksyon mga kauturan sa karon nga semana. End time deception. Ang sa katapusan ng mga panunan sang pagpahito-hito, pagtiplang sang mga pagtudlo o pagtuluan sang iban ng mga katawan. Apang sa hindi pa, akon gid pasalamatan sa masunson, akon sila gina-mentionar mga kauturan because sila ang aton nga kabuhi sa sining aton programa. Nga without them, mabudlay kita magpadayon mga kauturan. Ang mga mag-asawa, Jet and Susan Caro, Mark and Meryl Mendoza, John, Luciano, and Goldie Joligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, nga Johan and Myla Susana, magulutod nga Marlene, Jimmy, and Letrinho, kagang mga magulutod nga Gina Federo Ilomer, kag Alex Federo. The Lord bless you among mga sponsors. Ato nito po ang atong mga ulo sa pagpangamoyo. Ginoo sa siningaton, salamat gid nga imo kami gamiton nga tatlo, Ma'am Yvonne, si Sir Manny, sa pag-discuss sining election. Kabay pa nga ang pinakamanami nga mga punto, mga Ginoo amon gid masaysay, amon matuklasan, amon masag-ob Ginoo agod nga ang amon mga tumalanaw kag amon mga nagapamati Ginoo will have enough sa ining adlaw nga inog pahuway
Sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunubo. Amen. Amen. Yes, Mami Bon, ang aton sa nga teksto. Ang aton nga teksto makit-an sa ikaduhang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto ara sa Kapitulo 11, versikulo 14 kag 15, nagasiling, kag indi katingalahan kay bisan si Satanas, pakamannog tunda sang kapawa. Gani indi katingalahan nga kun ang iya mga alagad man nagapakamanog alagad sang pagkamatarong. Ang ila katapusan manginsuno sa ila mga buhat. Amen. Kanami sa aton sa nga teksto. Kaya muli ang aton leksyon, Pastor Manny, Mami Bon, sa December 3, to December 10. Okay. Ginsugda rin ni Satanas. Dito pa lang sa Hardin sang Eden. Sang iyang pagsiling, iba, hindi ka mo mapatay. Megamba lang Ginoo sa inyo, mapatay ka mo, hindi nasakto. Hindi ka mo mapatay. Sa bagay gani, makibalo ka mo sang malain kag maayo. And that is the same strategy, the same wiles, the same nga pamagi ni Satanas even until today. Yes. Ano ni nga mga pagtudlo, Pastor, ang aton masasaksiyan kamabalaan sa sini nga simana. Baka tahom ni pastor nga mga panudlo ni kay ti kung nang taon mo katapusan na ni nga paglimbong mo paginto. Yeah. Kung mo sila nga katapusan pastor nakaagi na ni sa mga trial and error mo sa una yang nga paginto. Ikaduha, ikatatlo, nakakuha na ni siya kung anong, paano ko naman ni mapabasog, na perfect ni nga kuan. So madamo nga mga mysticism, reincarnation, near death experience. Madamo pastor nga na perfect ni Satanas nga limbong o pagdaya sa tao. Kag sa aton nga teksto subong nga sadsaran, amo ni pinaka the best niya nga magpakuno-kuno siya nga siya anghel sang kapawa. Grabe nga pag kuan ni Satan mo so muna nga siling sa Bible ya pastor nga kung hindi lang kasi ginhambal mo ganina, kung hindi lang kita napundar sa Ginoo, bisan ang gin-elect sang Ginoo, madala niya pa. Yes. Yes, Mami Bon. Amo ni tuod no, amo ning kanami sa aton nga leksyon subong kay makabuli gini siya sa aton nga pagpanglakaton sa aton spiritual nga pagpangabuhi. Kay aton pagatunan ang mga paglimbong, no? Ang manang term, paglimbong ni Satanas. Nga kung tanawon ta, daw tuod man. Daw kaayo man, no? Nga daw hindi man siya into, pero into gid siya. That's correct. Yes. Okay. Sa aton nga Sunday, mysticism. Yes, Pastor. I will give you the first blood. Ano ang bot silingon sining? Grabe ni pastor ang mysticism kay sa siling ni Ma'am Ibon, hindi mo ang isa ka bagay hindi mangin daya o limbong kung hindi mo pagsagulan sang damatuod. Kay kung puros lang saya daya, mabalaan sa tao, nainto mo ko. Hindi mo ko madala. Mabalaan sa tao mo. Pero kung laktan mo ni siya gani sang do insakto or maayo, ang tao Ay, daw sakto. do insakto how do amo na siya pastor ang mysticism, kombinasyon ni siya sang union ni siya sang spiritual nga bagay kag tawhanon nga bagay. Ang problema si ni pastor nga ang spiritual nga bagay ni iya sang kaaway, hindi iya sang Ginoo. Hindi iya sang kaaway, hindi iya sang Ginoo. Ang problema sining mysticism pastor nga ginapa nila bala ang Biblia nga Biblia actually hindi na naton pagtagaan dako nga bili. Ang importante subong niya si Kristo. Nga kung sa kay Kristo lang hindi na po himuon actually mo. Daw mo na ginahimo nila pastor. Do ginapa balon na sa tawo nga ang aton niya sa ligan, ang aton niya nga ginabat, ang aton nga eksperyensya sa nga upod nga supudan si Kristo nga kinahanglan pa natin mag-keep sa commandments nga kinahanglan pa natin i-mandar nga mga rules sa Bible nga nabatyagaan ko na gidya si Kristo nga ara sa kabuhi gingiyay ako sa amo nga dalan ti sa ako niya bangod sa ina nga eksperyensya amo niyang kamaturan sa akon pero wala na base sa Bible pastor. To the extent nga disregard ang teachings. That's it. Yes, ma'am. Tsakto na siya, Pastor, no, kanamis na explanation ni Pastor Maniloy sa mysticism. Ang akon nga naintindihan sa sininga lesson nga, pariuman nga inabalang ang aton nga pag-alaga, dong aton nga pagpati sa Biblia, depende na lang sa aton nga feelings, kag sa aton nga experience, nga may ara mga bagay kisa nga, ang ini nga tudlo,
pasok na siya sa aton nga lifestyle, sa aton nga pagpangabi. So, batunon ko ni, do amo na lang nabalaw. So, para sa akon, do amo nang pagka-intindi ko sa Yes. mysticism. May nabalang okay ni siya sa akon niya. Oo. Kaya sa mong na gamit nga word patok. Sa aton pa, igo-igo gid sa akon nga lifestyle. Tinga nga magpati pa kita sa Biblia. Magpati pa kita nga tudlo sa Biblia. Kiti may Kristo man ko. Ang galing ang pumangkot. Sigurado gid lang Nga si may Kristo na, And that's the idea. But ang mysticism is that the point is that you disregard the truth because you feel that Christ is more important in you. Oo. Nga feeling mo nga ara kay Kristo. Di si Kristo yan nag-understand sa imo. Parang napikbalitan, hindi ka magsimba sa Sabado. Nasa hangpan ni Kristo sa imo. Yes. So, you believe nga hindi na yabalaan ng Sabado. Okay na lang niya hindi magsimba because you feel that teaching is inferior. Ang Complex superior is the presence of Christ in your life. Yes, may dugang pa kasi. Kaya ang nakita ko da, Pastor, sa gisiling mo, si Kristo gid bala to. Yeah. Kaya ti, ang ato niya teksto nga sa saran, hambal nga si Satanas, nagapakuno-kuno nga siya si Kristo mo. So, ina nga influence bala, masaligan bala naton. Ang aton bala nga experience siya, masaligan bala naton. Kita bala nga mga tawhanon, bala mga kauturan, we are prone to wrong choices. Yes. Ang feeling naton, hindi na masagiligan. Ang tagipusoon naton, hindi naton gid masaligan. Damo sa mga bana nagsurinda, damo asawa nagmahay, naginulsor. Okay, sa ilang feelings, sa una, amo na siya. Pero later on, talupang hindi pangalia mo. Kag ang aton niya nga feeling, Pastor Manis, Mamibon, subjective. Correct. Hindi iya objective bala, nagamaturan. Subject lang tayo, nagapasunod-sunod lang kita kung ano ang the best sa aton sa sini nga kapanahon. May ara ko bala, Pastor, nakita sa isa ka Facebook post nga nagambal siya. Oo, gapamuyayaw ko, nagainom ko, may tato ko, hindi mayaw ko, pero may Kristo ko, ginakilala. Doon na kang, ano ni man, daw ka contrary bala sa word nga may Kristo ko ginakilala kag amo ning pag way of life ko na daw amo na siya go ang mysticism. Yes. The teaching of Christ are artificially replaced by the person of Christ. Sa aton pa, ang pagtudlo na Jesus, hindi importante si Kristo mismo. And that's the subject nga Satanas nabiyan gid sina nga mga punto. Yes, sa aton nga Monday, mga kautaran. Yes, ma'am. Ikaw naman. Near-death experience. Kaya daw scientific kami mga Kay Ma'am Gini. science teacher ikaw. So, anong near-death experience, mga utod, Pastor? Amo ni siyang ma-experience sa mga tao ngayon na balang ara, na bala sa 50-50 nga kabuhi. Especially itong mga tao nga nahulog, naka-experience ang nahulog, or explosion, or inang balang naging, ano siya, naging successful ang iyang, anong tawagan ni sina, resuscitation. Ina balang sigihon ka shock nga mo na kung ginahingagaw na sang doktor nga ma-save imo nga kabuhi. So amo nang ila ma-experience sa near death experience, dira nila makita nga daw ara sila sa tunnel nga dulom-dulom, at the end may ara sang kasanag, tapos makadto sila to, or may ara man sa near death experience nga ang ila kuno nga espiritu naghalin sa iya lawas, nga nakita niya nga gina-resuscitate na to siya sa mga doktor, ginapa na siya. May ara man mga experience nga nakakadto siya nga daw langit. Oo. Kag nakita nila si Kristo, nakita nila mga angel. May ara man mga experience nga na istorya nila ang ilang nga mga patay nga mga hinigugma. Sa ging research ko, Pastor, ang near-death experience ni, according sa mga doctor, mostly nga nagaka-experience gid sini ato ang mga survivors ng heart attack. Kung survivor ka sa heart attack, grabe ginang resuscitate sa imo. So grabe ang shock dira sa imo nga ginakon sa imo nga heart. Or atong explosions nga naka-survive siya bala pag World War II, may ara man na nga experience. May nakita man ko nga movie nga ang isa ka bata nga nahulog sa kahoy nga taas. And then naka-experience sa near-death experience. But according sa mga doctors, amo na siya, Pastor, ang ma-experience ang isa ka tao
nga ara na bala sa critical nga sitwasyon, it's because ang aton nga brain wala bala enough oxygen. Wala enough oxygen. So daw amo na bala na ko no. But it is a mystery pa daw nga amo na ng kalagayan mo pero kanami isang imo gina-experience kay langit na di ba kasanag nakita mo. So, pero daw ka ang ano lang da kay maistorya nimo ang patay nga family members which is against siya sa teaching sang Bible. Yes, and that's correct. Ang near-death experience, mga kauturan, or experiences, inabalang mga tao nga clinically dead. Dead, Ang mga doktor ka-pronounce yung patay na. Pero after few minutes, nabuhi pa. Na, so within that period, nga patay sila clinically pronounced by the doctors, medically, so nabuhi after 1 hour or 30 minutes, na pagmata nila, istorya sila, tuko sa muerto, tuko. Alabot na ako sa langit. Yes. So, amo na siya. Ang pumangkot, Pastor Manny, ano ang diferensya sini versus between sa kay Lazarus siya nga napatay na banaw. Ang bata sang nain nga balo na nabanaw si Jesus to tindog da. Right. Ano ang diferensya sini? Ang nakita ko, Pastor, kapasalamat ko sa Ginoo nga wa siya nagkato dito sa pagpatay gid ni Lazarus. Kay may posibilidad nga masiling sa Lazarus nga, uy, tuon nakita ko ang ako niya kay dito sa patay, Pastor mo, near dead lang. May posibilidad kung ginaayo to sa Ginoo sa tunga panahon, baka ambal siya nga, ay, tuon, daw may nakita ko nga tunnel. Yeah. Porque sigurado siya sa Ginoo nga patay gid siya. Patay ka gid ya. Patay ka gid. Nga wala ka gid tsansa nga. Okay, nalubong Nalubong ka na nadunot ng lawas. Gamat amata dunot ang lawas mo. So pasigurado sa Ginoo nga wala isang duda nga ini nga tawo patay gid. Kag gina-emphasize siya ni nga amo ni ang kaimtangan gid sang kamatayon. Nga pagka-resurrect niya kay Lazarus, wala isa lang sa nagambal niya nga, grabe nga gindalaan pa ko di Ginoo, mananit mo sa langit. Kalain na di nga lugar ya, tulo ko tuya, kipan ki bayaan mo lang ko. Amo na pastor. So wala gid siya maginhambal. Ini ko so gapabalo lang na iya nga kung ang tao patay, wala gid siya sang paino-ino, wala gid siya panguna-una. Ang isa pagid nga nakita ko diri pastor nga saging sila ni ma'am, hallucination lang niya. Amo ang unang rason. Pero ikaduha nga rason, pwede nga tuod hallucination na siya, sudlan na sang kaaway nga gamiton ina nga hallucination nga pagbalik niya sa kabuhi, gamiton na nga daw limbong or pag-into sa taong actually hindi kaya pataya. No? So satanic influence to siya nga gingamit sa tuwa nga tawo nga actually taktong ambal niyo nga actually patay mo. Akaga mo ng delikado. Yeah. Kaya ti, amunip sila ang punto nga damo sa nagapati. Kaya ti, nakakadto ko sa langit, pero mapatay ko. Na ti after 1 hour nabuhi ko. Within 1 hour, damo nagyan ko, damo nakatuan ko. Ti damo sa nagapati. Pero sila sa Lazarus, kang iban pangaginbano ni Jesus, did not mention anything. Samtang sila ara sa lubnganan, sila sa Lazarus, 4 kadlaw, ang bata sang balos sa nain, pila ka oras. Sa Old Testament, si Elijah, ginbanaw ang kwan, si Elisha. Wala nagtestimony sila, bata ni Jairo, na sila nga, oy, na Jesus, salamat kay mo ko ginbanaw, kay ato na ko to sa iban nga lugar. Nagbalik ko sa kalibutan. And that's the point. Yes. How about reincarnation, Pastor? Bao, ari, perti pagini. Ang tao, bala, Pastor, gapan kita mo, try kita, explain kung anong kabuhi. Kag hindi kita gusto sang lain, laway, bilang nga explanation nga kung mapatay ka, dunadula ka, o natawhaw ka, nakuan ka. Ang tao gusto nga may aras ang paglaom. Kung sa kabaluyan ang paglaom, ara na sa Bible. Gahim mo sila sang false nga paglaom, Pastor, nga kung mapatay ka, hindi actually madula. Ang imo nga identity, di madula. Kundi, masaylo ka lang, matransfer ka lang sa isa ka bagay or sa isa ka experience. It could be nga... A level of life, another level. level of life. Amo na siya, Pastor. Pero kung nang tawon mo, ang una kong question mo sinig, di ba, kung ara ka sa kabuhi, may conscience ka mo, makita mo. Ang pamangkot nga, kung amo na ako niya kabuhi, nga hindi ko madumduman, ang previous ko nga kabuhi. Nga hindi ko madumduman. Kaya kung may consciousness ako sa tunga panahon, madumduman ko, gid. So,
isa sa kalimbong tuod do nami siya nga kamla pastor mga ganing Buddhist pastor damo nagasulod sa ilang reliyon kay wala ka kamatayon no tapos may posibilidad pa nga mahimo sila nga Ginoo sa ina nga practice Yes. no sa kung mula pastor ang batunon tabi nga teaching tuod nga dumaayo number 1 hindi natin kinahanglan ng Ginoo Yung kinanglan ko pang Ginoo, makaya ko man Makaya ko sunod nga kabuhi, maayo man ko. Maayo man ko. Oo. Hindi ko kinanglan maghimo sa maayo. Hindi ako mag-keep commandment kay tuod malain ko subong bali sa sunod nga kabuhi maayo ko nga tawo. Na. So nadaklain gid pastor ang matabo sa isa ka tawo kung ang patulong niya nga teaching. Yes. Mga kauturan ang reincarnation. Hamuni ang mga pagpati sa mga katawhan, labi na ang mga Buddhist kag mga Hindus, nga kung ang tao mapatay, masaylo ang iyang kalag, iyang espiritu sa another form of life. That's why kapati sila ang mga Buddhist kag ang mga Hindus, sa Hindu gidya kapati sila nga ang baka. Ang baka mas higher form of life than human. That's why dito sa India, wala sang nagapatay isang baka. Kaya gapati sila nga si Lolo na ako na amay nga napatay, amo na aradang iyang espiritu, ada iyang kalag na mga kauturan, ang punto, ang pamangkot, Mami Bon, is this biblical? Ginasuportable sang Biblia, Mami Bon. Amo na nga sa akong pastor, para sa ako ng opinion ko lang, ang iniba lang nga teaching sang reincarnation, do ka-joke-joke. Kay kung tanawon ta ha, kung ato nang itunan, kung mayo ka nga tawo, pag mapatay ka, ma-reincarnate ka sa baka, sa karabaw. Pero kung dautan ka nga tao, dito kaya sa lamok, sa langaw, do ka ano balahaw nga amo na iya bali ang imo nga kabuhi, ang imo nga future magadepende sa imo nga work, imo nga binuhatan. Kag kung tanawon ta wala gid sang may mention sa Bible nga isa ka karakter ging nag-reincarnate. Kay kung pwede ni ang reincarnation, kung may ari gini siya sa Bible, tani si Judas that time or si Peter that time nakahambal nga mabawi lang ko next life. Hindi na gid ko anong tawag sini, hindi na gid ko tinunto or hindi ko na gid deny ang Ginoo. Yes, and that's correct. Yes, sir, man, may kadugang ka. Ang madugang ko din, pastor, ang issue gid diri actually nahanungod sa dapat nimo nga tuhuan or ang gusto mo nga tuhuan. Kay kung gisaya may ara kita nga ay ang pagkaon pastora, ini dapat nimo kaunon. Pero balaan mo amo ni nga dapat nimo kaunon pero kay iniya gusto mo. Lain na niya pastor mo nga hindi ko na pagkaunon kay hindi na akong gusto. Pero tuod dapat ni na akong kaunon. Pero kaya hindi na akong gusto. Ari ako niya gusto. Amo man sa ini nga teaching pastor incarnation. Doon nami siya lang tawon. So, ang ini nga teaching nga kung mapatay ka, tulog ka, amo na hambal sa Bible, pero hindi na akong gusto. Ari ako niya gusto ya nga buhi ko ya. Nga naga-enjoy ko ya. Nagapanglakaton ako ya gasakay sa barko, kadto na nga lugar. Para sa mga hipto, wala nga mapatay ka. Gasakay ko na sa pastor sa baruto mo, nag-sail sa Nile, pakadto sa matahong nga lugar kung di sila makadto. Kung ikaw man bala sa kakabuhi mo, ay kasi na-experience, baka sinig ka nga, sige, dala ko da. Oo, dala ko da. Kuhaan ako sumong, kat na ko diyan. Oo. Kat na ko, kaya daw namin. Daw namin ang sunod. Sa atong nga Wednesday, Mami Bong, ikaw ako na necromancy. Ang necro, amo na damo kita, Pastor Manny, na kuhan nga mga lubong, mga patay, tinatawagin ang necrological stories. Because ang necro means death. Okay. And then ang mansi halin sa Greek word nga manteia. Yes, divination. In other words, divine death. Yes. Ma'am Ibon, ano ni siya ang teaching ni siya? Ang sa diri sa necromancy no mato ganing dead kag divination. Amo ni siya ang form nga ginatawag mo ang napatay na nimo nga family members kay mangayo ka sang knowledge, mamangkot ka kung ano matabo sa imo nga future. Yeah. So astig ni siya pastor kay ang patay nakabalo pa ya sang imo future. Ikaw nga buhi way kaya kabalo sang imo nga future. So nang ginahimo sa mga tao sini makadto sila sa mga spiritist
Pares ang ginghimo ni Ni David. ni Saul, Ah, ni ni King Saul, Saul, King nga Saul din. siya mismo nagpakuha sa mga spiritus dito sa lugar, pero later on siya mismo nagpalapit sa sini nga mga klase sa mga tao. Kaging sumon niya, yung patawag niya si Prophet Samuel. Kay gusto niya makita ang future. Daw amo ning ginatudlo sa aton sang necromancy nga pwede tagali tawgon ang aton to nga lulo nga Lolo, ano ang matabo sa akon sa future? Maging successful ko ayhan, no? Do ka namin man, pastor, kay makabalo ka kung ano yung future. Yes. Amo ni natabo sa ginmensionar mo si Saul. Kaya at the time si Saul gin-reject na sa Ginoo. Wala na si Samuel. Paway na to si Kaway na Samuel. Kay hindi nang Ginoo magistorya sa iya. Nagkadto siya sa Witch of Endor. Kag dito siya namangkot. Ano ni ng witch aswang o babae nga ano ni abi paistorya ko sa espiritu sa kay Samuel. No. Do mo na tong last recourse ni Samuel. Anime ni Saul nga nag konsulta sa mga patay. Yes. Ano pag hindi mo maserman? Nakita ko di pastor, daw every time ba lang magkalag-kalag, magkalag-kalag, nakita ko ni mo nakuha Bago lang nag-aging kalagalan. bago lang nag-agi pastor. Nakita ko na yang ina nga teaching, halina siya sa mga Chinese, may ara silang ginatawag pastor nga teaching nga hungry ghost. Hungry ghost kuno nga kun sa panahon sang kalag-kalag wala ka sang mai-offer nga pagkaon sa mga namatyan mo, ikaw ang kauno nila. So amo na nga, ala butang to mga pagkaon to, butang to mga ilimnon to. Kaya ang ila nga pagintindi pastor, kung masatisfy mo ang imo mga namatay nga mga membro sang panimalay, magiyahan ka nila. Oh, makasinig ka nga po, paano sila makagiya, no? Kag natingala man ko pastor si Saul, pagkatawag niya kay Samuel, daw si Samuel man ang nagwa. Oo, kag ang ginhambal niya, tuod man. Natabo man. So makasiling kita nga, kung lang taon mo, si Samuel gito bala. Kung lang taon, ang tingog niya siguro si Samuel man, ang iya nga ang accent, ito ba, ano man ang tao sa iya nga accent, pastor mo nga, amo ni siya maghambal, amo ni yung mga words na ginagamit niya. Grabe to si Samuel, kag doon nagpatigid si Saul. Why siya naghambal niya nga, hindi kasi Samuel lang. Pwede siya kambal. Patay ka na yan. Pero doon nagpati man siya bala, pastor. Meaning, ini nga klase nga pagtulunan, hindi gid naton pag-intrahan. Kaya may iban sa aton gitra-intra sa nimo. Yes, Hindi tagit pag-intrahan. Iba niya mo sini nga bo, green break ka na ako sa akong nga boyfriend. Kadto ko na lang bala duay man ni mabulig sa akon sa simbahan. Kadto to sa Manog Palado or Manog ko da. Mga ito sa bulig kung anong do ka ni pastor kay Satan could use this nga tuod gid nga lula mo, tuod gid nga nanay mo or sinuda nga nadula sa imo nga may dako bala nga bahin sa imo nga kabuhi nga maka-advise sa imo. Pagwao gid isang gaway kag intuon din kita. Kagti, amo na sir man mahimo na yan sa gaway. Amo na atong teksto kay na nga si Satanas ang gaway daw nag-atuba nga daw siya man si Kristo. And that's correct. Kaya ang isa nga hindi lang mahimo ni Satanas ang pagbanhaw. Correct. Yeah, but ang tanan mahimo ni Satanas. Kuno-kuno, Ang pakuno-kuno, so forth anon. Pero ang paghatag kabuhi sa tao, hindi mahimo ni Satanas. That's why Satanas nagahimo na lang nga ang mga patay, palo hambalon niya daw. Amo na lang ginaang mahimo ni Satanas. Pero kanami, sang counsel ni Isaias, mga kauturan, nga if they speak not according to this law, not according to this word, it is because there is no light in them. Yes, Pastor, sa aton nga last, personation and other appearances, ano na din ang punto sa aton nga Thursday election? Oo, ang nakita ko diri pastor nga maayo gid si Satan, kaway naton nga magkupya. Amo na nga magpangamuyo ko pastor sa mga patay. Yeah. Gambalik ko yung Ginoo silyuhin ni ilang lungon nga hindi makupya sang kaway kay ang kaway pwede ya masuksok ang itsura, ang porma sang nanay tatay ta nga nadula, namatay. Kagamiton ina nga paginto. Pero ang leksyon sa Thursday pastor nami kay kung si Satan nagsuksok sang ilang personasyon or appearance, ang dapat naton suksokon para kontrahon siya ang ang spirit ang armor sang Ginoo. Suksokon na. Kay kung ang armor sang Ginoo wala sa aton pastor, posible din madayaan gid kita. Yes. And that's correct.
And then mga kauturan, armor sa Ginoo isang kamaturan. Nga ra, mabasa na to sa kasulatan. Yes, ma'am. Anong imo na talupang dati? Amo na to siya gani, Pastor, no, may ara isa ka istorya nga nabatian ko, nga ang isa ka tawo, nakasurvive siya sa isa ka talagman tungod sa iya nga friend. Ara siya sa isa ka lagawan, nga later on nag-abot ang iya nga barkada, kaging hagad siya puli, kag naglakad sila pauli. Pag-abot niya sa iya balay, namangkot ang iya mama, nya nak, sinong upod mo? Nya ato bala ang barkada ko nga si Kuan, ang ba si iya mama, nakpatay na to siya. Ato ka pa sa abroad, patay na to siya. So nagwonder siya, sino tong upod ko? Sino tong nakaistorya ko nga pauli nga pakadto diri? Then pagkabuas, nabalitaan niya nga atong upod niya dito sa iya lagawan, ging buno sang fraternity. So para sa iya, Pastor, nagapati siya nga tungod sa iya patay nga friend, naluwas siya sa to nga katalagman. Namo na nga ni mga kauturan, no? Kung ang tao na manginto sa isa ka tao, himuan niya sa maayo para hindi mahalata. Amo man ang ginahimo ni Satan, ginahimuan niya ta sang maayo para magpati kita sa maayong iya nga ginabuhat. Amo na gani nagamba si Apostle Paul nga ang aton kaaway hindi ang mga rulers, hindi ang mga authorities, but against the spiritual forces of evil. Ang si Satanas ang aton nga kaaway. Kag hindi ta ni mabatuan nga sa aton lang, kay wala kita sa ikasarang. Mas powerful si Satanas. Amo nang hambal ni Pastor Manny nga, kinanglan naton sulubon ang whole armor of God. Hindi pwede nga ang katunga lang. Dapat whole armor of God para sa aton maka-defense ta against sa kay Satan. And that's correct mga kauturan. Hindi lang kay spiritual darkness of evil, in the heavenly places. Nga daw ara gid sa langit nun nga mga punto. Mga kauturan wala kita time kami nagapati ni Pastor Manny, Mami Bon nga we have given the best nga aton masagaw aton makuha sa sining aton leksyon sa sining nga semana. Ako na lang pangayuan si Pastor Manny sang iya last take and eventually si Sir si Mami Bon. Salamat gid pastor. Ang katapusan ko nga take away pastor nga sa sini nga klase nga deception, hindi kita kasalig sa aton nga experience, personal experience. Kaya nga aton personal experience mga utod gamiton isang kaaway nga dayaan kita. Ang aton lang gid nga masaligan amo ang pulong sang Ginoo. I-plant gid naton ang aton nga mga tiil sa kamatuoran nga ara sa pulong sang Ginoo. Bisan gani anghel sini ni Pablo, bisan anghel magpakita sa inyo, pero sukwahi sa inyo nga tuhuan, hindi nyo gid pagtuon. Kay iya niya sing kaaway. So dapat gid mga utod nga magpundar gid kita sa Ginoo kag sa iya mga pulong. Amo nang hambal sang aton nga leksyon nga si Satan kabalo gid siya kun diin niya taiguon. Kabalo si Satanas ang aton nga mga weaknesses. Gani ang kinahanglan gid naton para sa hambal mo, Pastor, nga dapat founded gid kita sa kamatuoran sang Biblia. Kay once nga hindi kita founded sa kamatuoran sang Biblia, maano gid kita, madala gid kita ni Satanas. So kinahanglan gid naton ang kamatuoran, kinahanglan gid naton mga muyo sang balaan nga espiritu nga maggiya sa aton. Kay wala gid ta mautod, wala gid ta sarang nga ikabato sa kay Satanas kung wala Ginoo sa aton. And that's correct mga utod. Hindi lang amo ni subong grabe ang mga deception ni Satanas, pero hindi lang amo ni dako pagid sa uli mga kauturan ang aton masugata. Amo nang ambal ni Pastor Manny ni Mami Bon, let's be founded with the Word of God. Kagamo lang ni ang makabato kita sa kaaway nga si Satanas. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Sir Manny, sa imong last prayer. Mga muyo kita, Dios nga labing balaan, salamat gid sa imo pag-upod sa amon nga discussion sa sining adlaw. Salamat Ginoo sa mga leksyon nga kabay ini Ginoo makahatag sa amon sa depensa sa amon nga kontra nga among kaaway nga si Satan. Kabay Ginoo nga tagaan mo kami sang langit nun nga armor, anang full armor ngalin sa imo Ginoo. Ang kamatuoran ngalin sa imo nga pulo nga hindi kami madayaan sang kaaway. Buligi Ginoo kon may araman kami kaluyahon sa kinabuhi nga kami mangin mabaskog pinagi sa imong balaan nga espiritu. Salamat Ginoo sa imong pagsabat sa amon pangamuyo initanan amon ginalauman nga madawat. Pinaagi lamang sa matamis kag dako ang ngalan ni Kristo namon personal na manuluwas. Amen.